Kag sa Good Vibes, ang wall cladding gamit ang WPC ang isa sa mga nagauso karon nga disenyo sa mga exterior kag interior sa mga balay. Hindi iniabi madali-dali guba bisan mabasa kag mainitan kag wala man ginaanay. Gani nagadamo ang interesado diri. May report si Romeo Subaldo. Si Carlos Balcells sa Tuanay, nagalantaw lang sa mga interior designs kag kung paano mag-decorate sa cable TV. Subong na-apply niya na ini sa isa ka project. Nagkit-anay sila sa isa ka hardware sang iaabyan nga si Miles Del Oeste, ang tag-iya sang Metro Home, isa ka construction business nga nag-specialize man sa cladding. Naplanuhan nila nga magbutang sang accent nga WPC o wood plastic composite sa isa sa mga wall para matagaan sa mas matahong nga interior ang structure. First, I asked him what he was doing. Yes. No? And he said, he mentioned the word cladding. Think, at that time, di pagigo, Hindi familiar with cladding. So I asked, okay, why don't you, may project po subo, ongoing project, are you willing to, do it? So I think, just to exchange numbers. And lo and behold, 2-3 months later, amo na niyo. This is his product. He installed it for me for this project. And I can say I'm really happy with this choice of color and design and the layout, and the workmanship ng crew that installed it. Matapos ang pila ka bulan, nahumana ang wall cladding. Daw kahoy ang design, parehas man sa iyang hagdanan. Pinagi sa WPC nga cladding, natago ang circuit breaker, kag natagaan sa mas matahom kag modern nga design ang unit. Suno kay Miles, pinagi sa wall cladding, hindi na kinahanglan pintahan ang wall. Makahatag pa inisang design sa wall kag water kag fireproof. Hindi pa makaon sang anay, buot silingon pang lifetime. This is lifetime. Amo lang namin. Lifetime siya. Lifetime na siya. Hindi maano kaon sa anay. Hindi siya makaon sa anay. Amo gina sir ang pinaka-concern Kung sa kahoy, ginatutuod, Oo. maybe it will last many years, but there's still a danger it might be eaten by termites. No? Yes, yes. Mabasa siya, hindi siya magabok din siya. Okay siya bisa basa. Wala. Fireproof. Okay. Fireproof din siya. Fireproof pa siya. Wapo. Termite proof. Waterproof. Ito ang tawag din. As in, pag butang mo, finish na siya eh. Wala na. Wala ka na problema ako. Tapi ka na lang. Oo. Opisina manukon balay nagagamit sang WPC nga wall cladding sa karon. Magluwas abi nga proteksyon ini sa dingding sa mga environmental factors kag weather, dugang ini nga aesthetic exterior finish. Gani si Carlos, dako ang pagpasalamat kay nagkit-anay sila ni Miles. Kay natagaan sang katumanan ang sadtuanay, ginalantaw niya lang sa TV. Yeah, everything. I'm glad I bumped into him. Siguro sir, ang ito nga point kinakita rin ka pa may purpose na makita na yung kwento. Yes, probably their destiny ang ito, no? I'm really happy that Miles recommended this to me, Yeah. So I really highly recommend any cladding requirements, you go to Miles. No? Thank you. Thank you again, Miles. Thank you, Sir Kaloy. Thank you. Thank you. Para sa mga home, office or building construction, renovation man kag wall cladding, i-contact lang ang Metro Home sa ilang Facebook page.